itong course mo, tourism, ano na siya, ginakabig mo ni bala nga strength mo in joining this pageant? Oo. In the tourism industry, I had learned to be someone represents to myself. Kaya kami nga mga turismo, gahatagid kami sa service, which is our product, to give in the hospitality industry. And it represents ourselves to socialize to other people, to communicate other people. And kapag kita gina nga, ang mga taga-Bacolod nun, gahatagid sang you home sa iban nga tao. Ma'am, every candidate may ara sang nga tawag nga weakness. So, anong imo weakness nga maka hambatabi nga ang imo sini nga pag-intra sa pageant bilang challenge man sa imo? Before, I have a weakness of doubting myself na, syempre, bago sa akon ang environment sa Maynila, bago ako mga upod, and at that point, gaka-insecure ko nga, what if hindi ko ni worth it sa amon nga pageantry? Pero na-realize ko in staying there na everything happens for a reason. And choosing me to represent Bacolod in Miss Universe Philippines is a privilege for me. Na ipakita man sa tanan na kung ano kita ng mga taga-Bacolod. Lastly, mga ita suporta sa mga Bacolod nun. Oo. Sige, sa aton sa nga dialect gid. So, mga yung ko suporta sa mga ko sa tanan nga mga taga-Bacolod nun. Sa inyo suporta, sini nga journey. Kay kamugid gahatag sa motivation and kabakod sa akon. Kag without you guys, you will be given a support to me in that stage to motivate me, to give me the strength to give Bacolod nun as the shining bright in our city. Ready ka na? No setbacks na? Yes, ready na gid ko. Kag ready na gid ko yung maghatag sa Bacolod nung sa maayo gid nga resulta. Okay, thank you, gid. Yes, thank you.